Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:05. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon. Kinanglan tagin mahibaluan ang aton sining nga sitwasyon. Sa aton nga linya, Sir Gan Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Happy Love Month. Okay. Aksyon Bray, mayong gabi, no? Sa aton mga listeners, ari ihatag naton lakat sa aton nga chimpo sining nga gabi. Aha. Kauna-unahan takaron nga adlaw sang bulan sang pagigugma. Pebrero tuig 2021. Galupok ah. Sa gihapon, dominante ang aton nga weather system o muning hangin amihan o kon northeast monsoon. Naga-apekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Ang naga-apekto ini siya sa nasidlangan sang Kabisayan o kon Eastern Visayas kag Caraga nga magalumon ang ilang kahawaan nga may pagulan. Subong man ang mga lugar sang Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region ng Kabikulan, kaprobinsyahanan sang Aurora kag Quezon. Magalumon man ang kalangitan, may mahinay ukon manipis lamang ini nga mga pagulan. Nga halin man ini sa gihapon sa amihan ukon northeast monsoon. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton pungsod nagapabilin nga maayo ang tiyempo, may pag-guum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala lang ini sa naligwin nga mga pagulan, halin man ini sa gihapon sa northeast monsoon o kun amihan. Ang maaminhan kag nasidlangan nga bahin sang Luzon, diri man sa nasidlangan sang Kabisayan kag Mindanao.
ara sa kasarangan hasta nga may kabaskugon nga o kon may pagmadlos nga huyop sang hangin halin man sa gihapon na aminhan na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Aha. Ang iba naman nga bahin sa aton bungsod nagapabilin nga may mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin sa gihapon na aminhan na sidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kung manaog kita diri sa aton local nga forecast, maayo ang aton tempo diri. Nagapabilin nga may ara kita mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sa hangin, magahalin sa gihapon na aminan na sidlangan. Maga-influensya o kung aton mabatyagan diri sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kag ang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay asa sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya sa takos nga 0.6 hasta sa 2.1 metros, no? Ang aton nga hunas alas 7:04 o kung dugay-dugay alas 7:04 na gani siguro. Walang gidugay, no? Minutos lang. Takos ini 0.2 metro ang kanabawon ang tao magabalos ala 1:31 karon sa kagahon. Sa takos naman ini nga 1.6 metro ang kadalumon kag ang adlaw nagtunod sini alas 5:52 nga hapon magabutlak ini sa alas 6:11 buwas sa aga. Ang ato naman temperatura ari kita 24 hasta 29 degrees Celsius o kunara sa 75.2 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So, amo na ikabugusan sa aton lakat ng tempo sini nga gabi, no? Action by. Dugang pa ibalo si Vulcan Kanlaon sa sulod sang 24 oras nga aton obserbasyon. Nakarehistro lamang ini siya isa ka volcanic quake o kon pagtayog, no? Kag ang iyang ginbuga nga asupre natakos lamang siya sa 4.67 ang toneladas sini nga adlaw sang 31 pitsa 31 sini nga Enero. Tiara gapon sa ground deformation o kung may pagubag, no? Nga padayon ginamonitor sa aton global positioning system nga may gamay lang gid nga inflation diri sa nanubuan kag middle slopes sang aton kaldera sumugod sang Hunyo 2020, no? Kag amo ni mga parameter sang PHIVOLCS nagapabilin sa gihapon ang aton nga bulkan hara sa alert level 1 kag restricted gyapon ang 4 km permanent danger zone. Sa pagtayog diri sa palibot way kita may nasiplatan, no? Ari lang ang Negros Oriental sa Basay alas 2:12 kaginas ang kagahon. Unfelt ini siya 2.1 metro ang magnitude kag may dalom ni sa 22 kilometros, no? So wala sang threat jed nga natabo diri sa aton palibot action bray. So muni ang aton nga nahatag impormasyon parte sa disaster hazards and awareness program sa aton pagpalamati kon listening public. Dapat gid Sir Gan magtulot taw hay Pebrero ta kay para makasuroy-suroy man mga utod ta. Hindi ito pa niyo bakot. Gawin sa bagay. May ari pa ni siya, may padason pa ni siya. Subong kalmado, nag-monsoon break anay. Nagkulokalma siya. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Sige, action by. Mayang gabi. Welcome, mayang gabi. Sa balita, una sa aksyon. Anyways, mga ka-aksyon, ang aton sining mga utod dira nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Ang aton nga pagpangamuyo
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hold me when the music starts. Ginungod ko lang na. All my dreams come true. When I dance with you. Ay. Promise me you're mine tonight. Pati ka na, La City 15, Action Radio, Philippine Standard Time. King and Queen na to, kaya rin ito sa Pebrero 1, Action Arn. Nako naman, bulan sang paghigugma. Aksyon Firing Line. Action Radio, Philippine Standard Time, La City GC size na. And subong adlaw, yari kita sa Lunes. Yari na kita sa Pebrero 1, no, 2021. Anyway, sa monitor na kamoderi sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Makasama ng aton sining Facebook page pagya sa actionradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dry follow la Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero sa 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang dira sa aton sa nga comment section kaya tagad na ginakaroon sang kakchansa ang inyo sa nga mga komento. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top-dobla sa nuwabeng takna sa nga gabi, set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Aksyon Firing Line. Baligid lang. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Kung ano yung patrol, sinimetriyan miyara sang report by Basta Operation. Patrol, good evening.
Masobra 100,000 pesos sa nga balot sa ginasuspetsyon Cebu Oxon Bray ang na-recover sa nga Philippine Drug Enforcement Agency kung Perea Special Enforcement Team. Perea set sa naging kasanga bypass operation sa nga mga tanion diri sa area mismo sa nga barangay Tangob, Syad sang Bacolod. Ang nadakpan, isa ring lalaki, ginakabig man nga street level individual nga may intelligence report nga ginpapanaog na ang Perea set matok diri sa iya. I-check naton nga sa aton nga pag-request report diri gid lang madugay ang kompleto na detalye sa naging kakangabay sa operation sang Perea Seta diri mismo sa syudad sang Bacolod. Flash report gikan sa patrolong taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Sunas ba sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Imbukada sa aton sini nga pagpangalagad Shabu mga ka-aksyon. Action firing line. Ano pagid balang nagalina gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi. Porte man nga balita mga ka-aksyon ha dira sa Banwasang La Castillana no. Ipabati ta gid sa inyo karon ining isa ka amay nga ginluthang niya patay gamit ang buga ang iya sini kaugalingon nga anak mga ka-aksyon. Action firing line. Ano giblang pinakamadalom nga istorya sa bantayan ta ini karon kay daw hindi ka kapati nga amay patsyon ang anak. Ang anak ko no medyo kuana lasing giro. Action firing line. Samtang sa syudad sang Kabankalan, isa ka lalaki action hands nga gin-endorse lang sa police station bangod nga ininadakpan nga wala sang nag-observe sang physical distancing. Paglampot yat ito sa police station while gina-interogar sang pulis, tinuklod yung pulis kag dumalagan gali kay may unod nga syabong bulsya niya. Action firing line. Drug personality gali kundi impas mga ka-aksyon. Imbes nga balayran mo to penalidad mo to 300 na himo kay mo nga mapriso. Action firing line. Kaya no gibing gadgad sa gikabalon silang syabo kung magsuyop bilin lang da. O kung gusto magsuyop ti puli. Action firing line. Galing kiti chimpoy na gidto para magbayad masa sa katuntuhan nga ginahimo ya. I-check taman ka mga ka-aksyon kang report action Alvin Kaina ining isa ka missing balang persona mangingisda halin pa ni kahapon. I understand daw nakita na ini sinigid lang mga hapon dugay kwanta ni plastar tani. Action firing line. Kag isa ka anay si man diri sa syudad sa Bacolod ho. Pakita-kita sang iya sining nga armas ginreklamo kundi sa kuti man. Action firing line. Ang iban nga balita mga ka-aksyon gikan man gihapon diri sa syudad sa Bacolod karon with action Dale Salazar no. I-check tani karon din atong headline action Dale man. Ngayon ko di pangita din to naglusot kina do ari manan to di. Pasensya gid ari siya no. Diri sa Bacolod karon mga ka-aksyon. Importansya sang backtrack liwat nga ginapatag ni Doc Soronggon matapos anom ka mga BPO yaho sa Bacolod ang wala nagatuman sang backtrack nga ini ordinance. Away na nirespetuhan na guro. Action firing line. Manginamo sa nilang tawab lang resulta kay 41 diri ang nagkala positibo sa isa ka kuano BPO company mga ka-aksyon no. Action firing line. Samtang pangabay nga pagkakasang curfew kag liquor barn pagatalakayon buwas nga adlaw. Action firing line. Ang mga balita naman niya sa probinsya sang Negros Occidental, Governor Lacson nabalaka sa epekto sa positibo sang 41 ka mga call center agents kay nga ang anom diri di ko magsala o kon 8 tagagwa sang Bacolod. Action firing line. Imagine mo na 41 action hands kung positive ini sila or ini nagpositive rather nga 41 times 3 mo lang na abi kung may natapikan pagid sila kiti nagasakay ini sa transportation pampubliko. Tiyan mo ning resulta ho. May wala ka mo mga backtrack gali ya. So nagligad to daan kung interviewon ta si ABC President Lady Gles Gonzales action hands. Ginpauna pa ni dapat tukuan mo ang mga establishmento nga may kaangay sini kay mas importante ni sila pagkatapos sa mga BPOs nga ini ay Action firing line. kung way nagpositive way man nagkaladakpan ini tiway gali monitoring ang syudad sa Bacolod. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karama ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad may kaladlawan ko nga balita karonon kon lang niya no. Actually ang biktima diriway naman gani nagpablatter action hands kay natak-an na siya. Away siya nagpablatter pero nakuhaan niya gid video ang isa ka lalaki nga karon ko na lang para hulaton nyo gid. Action firing line. Balita nga kahuluya kag kabastusan sa isa ka lalaki. Di ko makit-an isang pamilya ya sa social media, ano ayhan ang mahimo sang pamilya yaman?
Grabe ka bastos klase tawo mo. Action firing line. Karon lang kay para sa action hands hindi siya mag-untat pamati sa ako nas talas 9 krom lang. Hulaton niya gini. Mang lugayawon ko gamay lang mga balita dito sa national mga kaaksyon. Dito sa national ho si Presidente o kon Vice President Leni Robredo after ya sa 7 days nga relax siya, nagbalik na siya sa trabaho. Kami obra man si Leni Robredo. Ay obra man sa gali na. Tina-quarantine siya 5 days para ba sa doktor niya, dungagan to duha ka adlaw para 7 gid kadlaw. Si Subong, balik niya sa trabaho, negative siya sa virus nga si COVID-19. Ara na may mga virtual meetings siya nga gintambungan. Action firing line. Sige, may nga balita, inakay nga ton, ikaduhang leader sang pungsod Pilipinas, maayo iya ang kahimtangan. Sa iban nga balita, gintawag sang Malacanang kag ni Attorney Harry Roque ang aton sining presidential spokesperson nga isa kadako nga insulto sa mga frontliners ang ginpatutsada ni Vice President Leni Robredo sa paghatag atensyon sang gobyerno Pilipinas sining COVID-19. Action firing line. Kabalo ka, ginhambal diri ni Leni Robredo naglid nga adlaw nga dapat dulaon ang mga propaganda sang gobyerno ni Duterte kag tutukan si COVID-19. Ilabi na gid nagagwa sa World Health Organization nga ika-34 ang pungsod Pilipinas sa bug-os iya nga kalibutan kon pag-away sa COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Kag ika-79 naman ang ginatawag nga performance mga kaaksyon. Midto kanang pinakakwandri anyways. So hindi na nami andring Malacanang. So no sila ang patutsada ni Madam Leni Robredo isa kadako nga insulto sa mga frontliners, sa mga tawo nga nagapatay-patay sa paghatag sa information, mga contact tracers, mga nurses, mga doctors kag iban pa nga may ara sang puder sining COVID-19 ang iya sini nga palayag. Action firing line. Todo nagwa man sa tod kag naghambal man sa iya sini nga side mo. Tida mo man nagapamangkot ikaw Vice President Leni Robredo anong imo nga nabulig abi? Action firing line. Tila tontanay ko na naman ang sabat niya sini. Dira lang tanay asta samtang sa iban nga balita mga kaaksyon preparar ang mga senior citizens. Kay kamo gid ang target nga una nga injeksyonan sining nasambit iyang si bakuna. Action firing line. Dali gid lang action hands. May natulopang dan ko di action JM. May natulopang dan ko di nga isa ka comment bala nga si Tarcisio Riboquillo. Ano ni nga daw nga binastos na isa sa akon di nga live man. Ano yung butsulingon yan? Inibasaan mo da action JM? Kung wala kay comment na Sir Tarcisio Riboquillo, abi no gay kada binastos ang imo nga kwan, imo nga post da nga daw ging kuris-kurisan mo ako diri. To bago kam lang nagtuhaw di gani. Action firing line. Oo, or basi nasala ka lang sir, paki-delete na kay do ka hindi namihaw, ha? Do nagkwan ka lang, nagtuhaw ka lang na kag magpapansin di sa akon, do di ko na namian magbasa, ha? May kon opinion ina kay batunon pero imo do kuris-kuris ng imo. Action firing line. Sige, dire kita sa mga senior citizens mga kaaksyon. Kay according iya kay senior citizens sa party list representative nga si Rodolfo Ordaniez. Dapat subong palang action hands may ara na sang pre-screening nga himuon sa mga aton sa mga edad nga mga utod naton, no? Kay basig iban diri may mga allergies sa iban diri may mga ginatawag nga pre-existing conditions nga hindi sila ya pwede nga i-injikan sining nasambit nga bakuna. Action firing line. Nagpabor man si Ordaniez sining hambal nga house to house nga vaccination, no? Nagpabor man siya. Ini ang parayag ni Ordaniez matapos kiti makit-an niya nga kinanglan unahon man tuod ining may mga edad naton nga mga kauturan para layo ini sila sa disgrasya. Action firing line. Dapat tun-an gini kay sanambal naton ang bakuna porting sipa siniti base na matabo sa mga katigulangan ta. Kung why naman sila na galagaw-lagaw, guro pasagdi lang daanay sila sa ilablay. Action firing line. Di ko magambal kita house to house, basi damo, ganay magpamugong mo. Kay damo, iyasang hindi pabor sining injection nga ini bakuna. Firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon, ang pungsod Pilipinas, naghulam sang 25 milyones US dollar mga kaaksyon, o kon equivalent iya nga 1.2 billion pesos
gikan sa Asian Development Bank agod ibakal o idugang sa pagbakal sang bakuna agod nga malabot nila ang 70 million pesos Action firing line. o kung 70 million doses mga kaksyon rather nga mabakunahan nga mga tawo, no? So lantawon tani no kung paano ni kido kadako na ni nga utang pero kung di ni paghimuon sa aton sila nga mga otoridad di paano sila makabakal ka bakuna. So diskarte dito Action firing line. para lang gid nga matigayon ini tanan-tanan mga kaaksyon. Perti man ang himaka subong sa Duterte administration ay kay para mahingagaw ini. Kag sa sini nga mga bulan action hands, kung hindi sini nga simana, daw dason simana na gid kuno, maabot na gid niya ang bakuna nga si Pfizer diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Lapit na lang gid mag-abot si Pfizer, pili pa preparada ang mga balakunahan na kay ho ang wala labot sa kay Pfizer mga kaaksyon, maabot man diri ang AstraZeneca, no? Ang yaka Pfizer 117,000 doses ini siya. Ang yan naman sa Astra naman niya 9.2 million doses naman mga kaaksyon ang mag-aabot diri sa aton. Action firing line. So hulat-hulaton tani kag preparar sang sino man dira ang pagabakunahan. Action firing line. Ang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas as of today 527,272. Ang bag-o 1,658. Ang nagapabilin iya nga aktibo 28,891. Ang naka-recover 487,574. Kagang patay ara na sa 10,807 mga kaaksyon. Action firing line. Adlaw-adlaw nagasaka yang kuano, nagasaka yang nagakalamatay man no. Baw, ti halalong gid mga utod naton no. And isa ka masubo nga balita didto sa Butuan Action Hands. Ining amay nga ginsunog niya ang bangkay sang iya sining nga anak. Grabe ang nga ginsunog niya, nga ginsunog niya iya anak nga bangkay na kay wala siya siyang kwarta nga inog palubong Action Hands. Action firing line. Te ang ginhimo niya, ginsunog yun na lang. Grabe man, no? Porte kapait, no? Anyways, why naman plano to mga utod gani nga ikasuhan ng amay kiti ako man sila pigado man mo. Action firing line. Tiway ginaya barangay to sa ila to nga makabulig sa mga barangay bisan mag-donate lada sang plywood da abi nga duwak bilog da, no? Action hands, no? Kay gimo imuan lungon kay libre man na ilubong sa sementeryo da nga public cemetery da. Action firing line. Way gudya ang way gudya ang barangay nagbulig, purok president abe, bausos ko. Diri na sa iban-iban, diri ginapalakatan action hands papel, no? Kag mag-donate ang mga tupad balay bisan pila-pila gid lang. Ba dito sinunog yang bata bangod wala sang inog palubong. Action Brian Borden. Action firing line. Last City Media, Action Radio Philippine Standard Time, this time unahon ko anay sa Action Dale Salazar. Bangod nga concern kita diri, abi mo Action Hands, medyo kulukampante na gid kita mo. Sa mga results balay everyday sa aton sini nga DOH sa Region 6 nga mayara kita sang 5 na lang nga positive. Mayara ko sa 0 na gid ganing bakulod mo. Mayara 3. Ara na ta sa 1 digit lang gid everyday. Pero nakibot kita nga gumawa ining report nga may 41 tanan ka mga empleyado sang Transcom ang nagpositibo ini sa COVID-19. Action firing line. Ti mag 41 daw anom or 8 di sa ila from outside Bacolod. Ti may mga reports bagag natukiban nga ang ining iban pagid nga mga BPOs diri sa Bacolod wala iya nagasunod sining nasambit nga ordinance nga pagpatuman sang backtrack ini. Action firing line. Nga kita gani nga mga tawo ginaobligar nga magkuha sining backtrack nga ini kay ti para magsulod ka sa mga establishmento di ka nasagi kasulat-sulat da kay more nga vulnerable ikaw sa sining virus nga ini kon sagi ka to kagamit ka bullpen sang gingamit man to sang ginasundan mo. So kung may backtrack ka na with your cellphone abi or do ID card nga ginatawag, dahil mo na nakasuso to sa gwardya nga ginauyat ang cellphone, nagarehistro na dito, ti ma-avoid mo si virus. Action firing line. Pero sa amo sining nga ordinance, ultimo nga tao nagasunod kadlagko sa mga kompanya nga iniways layo sa amo sining. Action firing line. Tinong penalty sina diri ba si 1,000 ka pesos lang? Action firing line. Ti ala lantawa 41.
diin halin ng 41 nga ini. Di ni sila nag-ililistar. Anong status nila sinimati niyon? Although nga, kabalok kita, asymptomatic ini sila, pero ang asymptomatic ya, may ara gyapon sa chances, action hands, nga magpangtapik kagapang laton ikaw. Action firing line. Mas, most likely, gani nga dangerous ini nga asymptomatic action hands, nga way kakabalo, way isa sa may ginabatsyag, pero pwede ya ka malatunan, kay katupaday ka mo, nga way do sa wala ka lang. Sang sa may ara gidya sa may ginabatsyag, gasipon ka, sakit ulo niya, lain panabor niya, tutun niya, bla bla bla. Pagambal niya nga lain, matsyag na kung distance ka na yon. Kundi daw layo, iya matapikan ikaw. Sang sa asymptomatic, iya nga daw ka, simple lang sa inyo tupad-tupad, kiduway lang, pero carrier siya galiya sang COVID-19. Action firing line. Pero pa-explicar ta ni Black Action Dale Salazar unahon, kung isubong kay nga, medyo nag-alsa man tabla kay imbis ka nagtulotawhay ng Bacolod na kibot kita sang 41 nga ini. Action Radio City Hall Report. Action Dale, mayong gabi. Yes, Action Bray. Gin-announce na kay Dasangagani City Administrator M. Ang ining pag-positibo sa 41 tanan ka mga empleyado, Action Bray, sa Transcom, no, isa ka BPO company nga nahamtang sa area sang Barangay Panguba, syudad sang Bacolod, Action Bray. Ining 41 nagumpisa gid, Action Bray, sa isa gid lamang ka kaso, isa ka 21 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay Bata, syudad sang Bacolod, nga pisar nga may ginabatsyag na nga hilanat kapag ubo, Action Bray, ti nag-duty sa gihapon, Action Brian, nga mo gini siya ang ginhalinan kun baga kun nga may mga multiple cases na sang COVID-19 dira sa area sang Transcom, Action Bray, no. So humalin sa isa nadugangan, Action Bray, sang isa duha tubtob nga nagkandakta sang surveillance testing ang Bacolod Emergency Operations Center. Nagligad nga January 29 kag January 30, Action Bray, Biyernes kag Sabado ina nga adlaw. Gin-confirm sa ato ni Dr. Chris Sorongon, ang 41 Action Bray hindi siya tingob nga nagwa ang resulta sa RT-PCR test nga positive sa COVID-19. Sang January 29 ang first day sang surveillance testing. According kay Dr. Chris, may 16 una, Action Bray, nga nag-positive sa COVID-19. And then pagka January 30, may arasang additional pagid, no, nga 11 nga nag-positive man sa COVID-19. So that's 27. Ang nabilin dira para mag-total 41, humalin na sang January 23 hasta January 29, 2021. Amo siyang kabugusan nga 41 tanan ka-confirmed cases sa bahin gid lamang sa Transcom, Action Bray. Out of 41, 33 dira ang mga residente sang syudad sa Bacolod, kag 8 dira, Action Bray, ang out of town nga tubtob karon wala pagid ma-reveal, no, sa Bacolod EOC kundi sila nga banwa o kun syudad diri sa may Negros Occidental. Action Dale, gamay lang gid nga clarification, ano? Na-mention mo to, nagligad, may 16, may 15, may muna bali. Why naga-indicate ina sa results ang DOH Region 6? Abi kay mostly makit-an da subong daw isa lang ka digit ang ato no basahan mo. Yes, Action Bray. As of now, hindi na siya mag-reflect, Action Bray, nga tingob bala nga 41 gid, no? Nga ang gin-report, no, sang EOC nga 41 ang confirmed cases sa sa Transcom, no? So utay-utay, Action Bray, ang reporting sang Department of Health, like kahapon nga adlaw, may 13 confirmed cases. So hindi na siya magtingala ang public kung nga hindi siya tingob, Action Bray, ang pag-report bangod may mga delay man sa reporting kag may mga cut-off time man, no, ang reporting sang Department of Health, Action Bray. Kung baga hindi niya real-time data ang gina-release ang DOH kada hapon, magluwas sa Bacolod DOC, Action Bray, nga sila gid mismo ang nagauyat sang pinaka-updated kag real-time data sa active kag confirmed cases diri sa may syudad sang Bacolod, Action Bray. So, gintahay diri ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod DOC nga Sunosiati, na isolate na na-quarantine, Action Bray, no, sa pasilidad diri sa syudad sa Bacolod. Ining mga nag-positive, Action Bray, nga mga Bacolod nun, talang ilan sini nga mga close contact na-isolate naman, no, according kay Dr. Chris Apsar, nga nagapadala sa gihapon ang contact tracing, Action Brian. So, isa diri sa mga naghahatag kabudlayan, muna siya
ang absent sa action rights ng ginatawag nga backtrack no Yan. sining management sang Transcom. Actually, ang mali Dr. Chris, naka-register action right ang Transcom sa backtrack no. O galing kung magsulod kaya bala sila nga building, ang mga empleyado wala nag-usar sang cellphone or QR code nga ginatawag para magsulod action right Aha. sa isa ka establishment to, no? So amo na siya ang ginakabig ni Dr. Chris nga breach sa protocol action right since dako ini ang company ang Transcom nga video Dami. company. So dapat mag-comply sila no sa sining backtrack ordinance City Ordinance 941 kay ginong attorney councilor Lady Gles Gonzales action Brian. Action Dale, pasensya gida. Kaya na-mention mo, may una first, may naglain matsyag, tapos gin-test, may nagduha, tatlo, nag-anom na. How come nga, wala gid sila nag-stop sa ila operation, nga muna nakadamo, gali ang Action Dale ang nagpalasitive da, sige man sila gihapon. Yes, action Brian. Kaya actually, ining Transcom, kaya bibalin nila action Brian do ka isolated cases kumbaga ining sitwasyon Aha. na nagbunta dito no so amo ni kani ang hambak ni Dr. Chris bangod sining isa-isa nga mga kaso ila na gin-obserbaran ang trend sang cases action bray Aha. hasta nga nag-decide sila nga mag-conduct na gid sang surveillance testing. Okay, imagine mo, example talang sa mga community, one street abi Action Dale, no? May isa lang nga nag-positive, ang bilog nga street, ginkurdo na. Ina gani dira hilway sila kay may sariling balay gini isa kag isa dira sa amuna nga opisina nga dira kamo nagatiniyog-tiyog aircon pa action hands sigurado kung air condition na puertis pakabugnaw duway gid sila na balaka action del no Action Bray. Kay sa unang announcement ni City Administrator M. Ang Action Bray, may mga rapid test pa una nga gin-conduct no. So nag-positive ikaw sa rapid test so kinahanglan pa Action Bray nga i-verify or Yes. i-confirm pag sa RT-PCR test kag dito take confirm man nga positive man sa COVID-19 no. So hambal rin ni Dr. Chris Surongon nga klaro nga mayara sang breach sang protocol nga ginatawag ilabi na action bray ining backtrack ordinance sang syudad sang Bacolod. Pamatan naton si Dr. Chris Sorongon sang Deputy for Medical sang Bacolod DOC. Malamot kung nag-gamit siya sa backtrack, then definitely we can Ang isang ituloy natin ang ating mga i-change na lang action hands sa quarantine. Ang Okay, action right. sa mga isolation facilities. So ang ato na nagsubong na gina-backtrack is ang disinfection and ang further monitoring sa ating mga negative cases. Kasi sa ating pagkonsulta sa ating mga infectious disease specialist, mga nagabuli sa ating sa emergency operations center sa Ciudad de Bacolod, ina-advise nila kay base wala mag-link sila nga symptomatic or nag-incubate pa. That's the reason why they are recommending that this employee be still on quarantine while we are still clearing the work site ng Transcom so that hindi natin mag-recur si COVID in the next days to come. Siyempre ay nabadihan si Dr. Chris. Sumangkit lamang ng gabi, mayari kita diri sang video halin sa Bacolod PIO regarding ini sa interview no ni City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan regarding sa suspension sang operation ng Action Bray sang Transcom for 2 days, di ba? Kaya ang bakit ni Dr. Chris 24 hours lang ang closure sang Transcom for disinfection. Pero subong nga development mag-close or suspended ang operation sang Transcom for 2 days. Pero 2 to 3 action bray. meaning 48 hours na Action Dale. Yes, action bray. Bali, at 24 hours sumalin kagabi, so may additional 48. Maglawig sa action bray sa 72 hours tanan. Ang closure. Since subong adlaw, may disinfection. So, bago ining update, another 48 hours, February 2, February 3, close sa gihapon or suspended ang operation sa Transcom for sanitation and disinfection action bray sa iladira nga building maitid no since aircon well ventilated ang pasilidad nga amo ang ganalan action bray nga dasig ang transmission sang COVID-19. Action Dale, inon to kami ideya ka mangkot malang ko mga pila ang ila sining empleyado naman. May Ang ideya ka. test action bray sa surveillance mga 594.
594. Amo lagi na siya ang naga-on-site, no? On-site meaning naga-kadtubod bala sa office para Okay. mag-take and call, para magbaton sa tawag, mag-accommodate sa customer. Magluwas ni Action Bray kay may mga naga-work from home man niya na mga empleyado. Aha. Tuwing 594, amo lang gid sila ang naga-on-site Action Bray ang gin-subject sa surveillance testing Aha. nga ginatawag. Kag we don't know kung nag-observe pa ni sila sang distancing dira sa sulod kay ti way man ta sang monitoring team nga naga-check ni sa election day, no? Yes, Action Bray. Pero kung pamatian naton or basahon ang mga komento sa mga call center agent, Action Bray, sa social media, naghambal man sila nga stricto man nga gina-implement ang mga protocol, ang ining mga additional pagid, no, nga mga measures para malikawan man ang COVID-19, Action Bray. Atong una nga naghalin sa Barangay Bata, anong historya sa Action Dale man? May travel history siya. Actually, Action Bray, wala din na mention Okay. ni Dr. Chris kung diin ini siya naghalin, no? Ining first case or di man siya first case Action Bray, mas may mga previous cases dira sa Transcom or ang mogin siya lang ginhalinan or ang origin Action Bray kun nga naglabot na sa 41 ang confirmed cases sa sina nga establishment. Kabalo ka Action Dale, inisla kaluluoy kiti nag-travel ni sila gasakay sa van, taxi, kung saan naga-jeep lang. Kag sa trabaho nila blang inang panggabi, week gining ilay nga kwa niya, week gining ilay nga immune system kag kapoy ning lawas stress nila sa Action Dale mo, no? Kay pulaw Action Bray, no? Ang obrahanay kung night shift ang imo sini nga duty. So, kinahanglan mo gid nga magpulaw magluwas abi ko na day shift Action Bray kay maka-regular ang imo sining tulog. Pero ang bali Dr. Chris sa mga nag-negative na bala sa surveillance testing nga gin-conduct, gin-advise sa Action Bray nga itapuson gid ang 14 days nga home quarantine bisan negative na ang ila sining nga test. Correct. Bangod ang incubation period sang virus 2 weeks Action Bray, so 14 days. So dapat within 14 days magpabilin sila nga asymptomatic Action Bryan. At kung may mga ginabatsyag sila nga subong nag-negative ka, and then after 2 days may ginaubo ka na, ginahilanat. So magpakigangot sa Action Bray sa Barangay Health Emergency Response Team para ma-assess, no, ang ila sini nga sitwasyon. Galing kiti kung i-isolate nilang kaugalingon niya nila within 14 days, di sinong ma-duty na sa Transcom maginamos Action Dale. Depende Action Bray sa management ang ila sini nga strategy kay kung wala ka man sa sintomas na ginabatsyag since close ang Transcom, ang work from home nga setup Action Bray, pwede man sa gihapon nga ma-implement sa bulig bansang technology. Yes, amo na gina-question tagini, gina-check kabalo kay ning recommendation ni Action hensya doktor niya mo. O 30 ni mo ti kun tuba ano na supako ni karon sa taga Transcom da kuni dako naman nga problema. Go ahead Action Dale. Yes, Action Bray, no. So kay na nag-explain what sa aton si Dr. Chris ning importansya sang backtrack nga ginatawag Action Bryan kun nga liwat in or kung nga agin implement or gin-establish ni diri sa may syudad sang Bacolod Action Bryan. Ang ginklaro ni Dr. Chris ang tanan nga BPO naka-register sa backtrack o galing may pila ka mga company like ang Transcom nga wala nagausar sang application mo Action Bray para mag-scan sang QR code sa ila sini nga mga empleyado. Una, sa kay Dr. Chris, tiya mo na ang purpose ng backtrack, ma-monitor ang aktibidad sa tao in kaso nga mag-positive sila sa COVID-19. Ano oras sila nagkadto sa sining mall, sa sining lugar, sa sining establishment, kundi sila nagkadto Action Bryan. Ikaduwa, suno kay Dr. Chris, may mga kaso no nga nag-positive sa COVID-19 pero ang mga pasyente Action Bryan wala nagapanugid sang matuod. Kung i-check na ang database ay iningling positive nagkadto sa sining lugar, nagkadto sa sining coffee shop Action Bryan. Amo ginang lain gid Action Dale magamo sina mo. Yes, no, ang nahuya bala nga i-reveal ang ila sining kundiin ang ila sining travel history, diin sila nagkadto for contact tracing Action Bryan. So ang Dr. Chris ang purposely intensive kag komprehensibo nga contact tracing Action Bryan nga hindi man mala mabudlayan face to face nga interviewon mo ang isa ka probable or suspect COVID-19
COVID-19. Ay paagi sa backtrack, isa lang ka-click action bray sa ngalan sang ginapangita, may baluan na kundi nga mga establishment. Ang iya siningang gintang katuan, kadwa advisean man ang establishment action bray nga mga patigayon, sang disinfection, kag makhatag man sang nagakaigo nga mga advisory. Isa mo sila dapat ya pang tagaan ginislis ang pinalidad sa mga binutig nila kay Teo lang tawa kadamo sa mapiktuhan sang obra nila sa Action Dale maginamos na. Correct. Pero kung masyan action bray ang City Ordinance 941, di kaya ni sa mga company ng mga nag-violate. 1,000 malang first offense. Hambal ko gid sa imo ti. Isa ka kompanya 1,000 di Action Dale hindi ya per ulo. Hindi action bray per company ni siya 2,500 for second offense kag 5,000 for third offense kag possible nga revocation sa kanila city nga permit action bray. Pero ang bali ni City Councilor Renesito Novero kinahanglan pa man ni maglabay sa due process action bray no ang ining in kaso nga meron sa allegation nga nag-breach sang protocol. Pero ang malakay na ni Dr. Chris Sorongon subong to nilang adlaw i-serve ang notice of violation kag napaabot ka within 24 hours makakomply na ang mga natungdan nga mga BPO company. Why niya sa ano mo Action Hands, Action Dale, mga action, why niya sa pulo penalty kung pila ka pisos mo? Ang aton nandi respeto lang sa ordinance kag ang aton paghalong Action Dale. Amo na nato na. Correct action na Brian. Kaya kung basihan natin no, ang datos salin sa Bacolod City PIO kag sa Syudad ng Action Bray, damo-damo naman no, ang nakaparehistro sang backtrack diri sa may Syudad sang Bacolod Action Brian. Magkadto ka sa mga establishmento, ang way lang guro sang backtrack Action Dale, ang mga utod ta gikan out halin sa gwa sang Bacolod. Pero kung taga Bacolod, halos tanan diri may backtrack na gid. May mga establishmento ganing nga gagmay Action Dale, may ara. Tapos BPO pa nga international business in Action Dale. Kita gani diri sa action ka backtrack action bray. Oo, ande. So, dira pala yung sa gwayo ma-enkwentro mo na si Nonggarda, di kaya sulod diya kung way kaya ka agi diya sa iyaya nga mga kamot Action Dale. So as of February 1, 2021, ang mga registered citizens sa backtrack is 432,068. Samtang mga registered establishments naman is 8,036 Action Brian. Balikan natin at hingap ni Dr. Chris Sorongon. Diba naman, kung nag-gamit siya sa backtrack, then definitely we can know for a fact if aside sa Transcom yung ilang workplace, where else did they go? Diba? So, like for example, after working, nagkanto ka ba sa mall, nag-visit ka sa bank, nagkanto ka sa ibang other establishment, ito ma-trace nato ng movement ang activity ng ating mga BPO employees. So ang tinutuyo natin sila is to have an extensive and comprehensive contact tracing application na ginagamit. And so far, sa ato ng mga previous na mga cases, ang atong na backtrack contact tracing have assisted us so much in determining the activity. That's one. Number two, in determining whether ato ng mga positive cases naghambal sila sa tuod na wala sila galabaw. So, niyara kita cases na di na naghambal wala sila galabaw, pero pag-review naman yung backtrack niya, kapila siya magbalik-balik sa Ayala mo, sa FM, sa Locwest, so, nakita mo ginaya because nag-reflect na yan sa ating database, and that's the beauty of our contact tracing application. We have access sa database dahil we know the activity sa ating mga gina-contact trace. Action Bray, napatihan na itong tingog ni Dr. Chris Sorongon. Sabay naman ni Vice Mayor Sida Familyaran na liwat siningagin palayag Action Bray nga COVID-19 is real. Kaya sunod si Action Bray, tikita mo sige hapon sa mga tao na wala gud yan sunod no, sa gina-implement ka minimum health standard. Bisan naglawag na Action Bray sa isa ka tuig sunod ka kay Vice Sida Familyaran ang pagpakigaway kontra COVID-19 kay siya pagkadumdum January 31, 2020 sa pinakauna nga nagpapanaog si Mayor Bing sa executive order regarding sa COVID-19. Pamatan natin si Vice Mayor Sid Familyaran. It's been honestly yesterday 1 year na tayo. 1 year kita kay ang CEO ni Mayor nagkuha January 31 mo. And lessons learned is that COVID is real. Damo kita nag-follow sa social distancing, naka-mask.
Kasi na kung symptomatic ikaw or mild, let's set and pray nga mula na. And ato pala ang 41 na sila, mobile pa na sila prior sa nila swab results mo. Subong ang atong surveillance team, sige pa libot. Ang out of town nito, nagsakay ko sa bati sa public utility vehicle. Naglakaw man to sa ila. Pagkapila to, everyday, balik ng dito, work na dito. Kasunod po sa action bill ang development ng atong surveillance team. Sabay si Vice Mayor Sid Sabaliara ng chairman sang Bacolod IATF. Nag-ugtas naman si Vice Mayor sa ubratan eh. Correct, Action Bray. Kay before, nubo na mo below 100 na nga aton sining active COVID-19 cases. Pero subong Action Bray, nagsaka naman kita sa mas sobra 100, no? So, subong bulletin sa Department of Health, may 8 Action Bray ang nagdugang diri sa may syudad sa Bacolod, no? So, 8, no? Ang additional confirmed cases, kadang Negros Occidental, may 19 ang bago nilang kaso regarding sa COVID-19. So, boss nga tao, pagkatalakayo naman sa Bacolod DOC with Mayor Bing, City Administrator M. Ang, pila ka mga negosyante, ang sila sining nga pangabayang siyembray, na kung mahimo, kakason ang curfew, kag na-implement nga partial liquor ban diri sa mga syudad sa Bacolod. So, according kay Vice L. City, depende na siyembray sa mga resulta, boss nga tao, kasi no siya may pangapinan man dapat proteksyonan ang general welfare sa publiko, at the same time, mabalanse man siyembray, ining mga pangabay sang mga negosyante. So, mahibalatan ang resulta. Boss nga adlaw sila sa nga virtual meeting nga patigayunon Martes nga adlaw. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale, kompleto nga detalye ring ika-41 tanan nga nagpositibo, no? Nga mga empleyado sang Transcom, isa ka BPO company diri sa syudad sang Bacolod. So ini kabay pa nga makwanta na niha, ma-stop ta na ning kaangay sini nga mga backtrack nga ini sobra lapit na isa ka tuig nga gina or pila na kabulan na kaligad ini pero may kakulangan gihapon. Action Firing Line. Dili ka budlay sang sitwasyon. Dito na din magpadungol na. Dili na magpadungol, hindi na ta magpakun anong solusin o kita diri kay nga aman kita tanan ding apektado sa ini nga mga trabaho, mga kaksyon, magkooperar kita. Dili tablay mapatig-atig apas ang ulo ta kay ang tanan bala nga ginahimo sa aton sini otoridad para ni sa aton tanan-tanan. Di kundi tani pagsundon karon ti amo ni resulta ta. Action Firing Line. Ibis daw ka feeling free na sa aton action hands for how many months nakaligad do ka namin isang galaw ta do ka new normal isang type although nga nagapabilin kita sa MGCQ, bangod sining 41, doon nagkurog-kurog din naman ang unod ko. Action Firing Line. Tuwit kabalo action hands pa, si nasugata, tanay sila, or ano na istorya, wait hindi niya, no? Di mo na hindi sila matrace because of wala backtrack ang iban. Action Firing Line. Sige, ang iningabahin mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay bago... Kulumuron man si Governor Eugenio C. Lacson, kiti may ara sang 8 nga hindi taga Bacolod, ginapangita man subong. Action Firing Line. Kag ang balita or ang akong istorya karon sa isa ka Bastian nga lalaki nga nakawaan sang video sa isa ka ukay-ukay gaano ni siya may ginaukay. Action Firing Line. Subong man ang pagpatay sang amay sa iya sini nga anak. Grabe no? Kag ang nakitaan nga bangkay subong missing halin pa kahapon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, last shit is 56. Sige, naka-yuho man mga utod, diba? No? Dali gid lang. Si Aileen Mijares, ara na. Michael John Season,
Gamonito lang diri sa Chato Elias Paranaque, salamat gid. Suzette Alunan, salamat gid sa Hong Kong. Miguel Nambong, salamat gid. Marilo Kahilig Araman sa Barangay 1A Manapla. Wow. Brian John Gabaya Lavapiez, shout out po from Mambusao, Capiz. Kumusta ka mo da? Jocelyn Libuon Dispuho Araman. Alex Montes Sabaw, damo gihapon mga gabunan sa droga. Sir Bry, ano na nga klase amay kag anak nagpinatsanay, hinubog, balaan ta gina karon. Robert Roma, si Tarcisio Riboquio, nasala lang ni siguro, sorry. Amy Esmeralda Dolido Araman, Rochelle Torbella naga-monitor. Ann Alcosiba Chua, just to share another piece of information, negosyo. Ano ini man sa vaccine ko ni iniho, be? Bokalawi galing di ko mabasa. Some another time, ano? JM Navarra Lidesma, good evening lang, Action Brian from Handumanan. Good evening, Action Brian, nagalantaw ko live sa imo from Osaka, Japan. Nonoy Castanida, Action Brian, amo gina ang problema tapos implementar, wala na dayon gina-monitor with regard sa backtrack. Tanawa bala ang clearing operation sa gobyerno tapos kakas pagkaaga ara naman tungod wala sang monitoring. 100% correct ina. Si Kiano James Guazo, gapamati gid kami family galanto sang La Carlota. Virgil Pindak Sobray, good evening. Monitor always from Celine Homes and please shout out mga Bison family sa may Calatrava, San Carlos, Kagolpinda family. Sa Kanturay, si Palay, gapamati sila now sa imo programa, Action Bright. Keep safe and God bless you. Annalyn Hardinico, good evening, Action Bright. Gapamati lang kami diri sa radyo, Barangay Busay, Bago City. God bless. Olive Prado Gargaritano Araman sa Hinigaran. Si Kiano Liwat Amalya, gapamati sila sa La Carlota. Lenny Valencia Araman sa North Fairview, Quezon City. Rowena Castillo de la Cruz, good evening, Sumbrian. Always gid ko naga-monitor from Purok, Masagana, Barangay Sais. Daghang salamat. Ana Mandrigos Rob, puro na lang utang. Samantalang may free donations gid lang sa vaccine sa WHO and other countries like European Pro. Ang donation to bayran para sila lusot. Si Lidonia Santilian, good evening, Exxon Radio, watching from La Carlota, Sri. Dumayas Aileen, Action Brian, may problema kami di sa subdivision, Captain. Ginatolerate ang baho sang baboy, paano magbulig man? Subdivision si Captain Pico, ginatolerate ang baho sang baboy. Sa diin ini i-text bisakon din nga subdivision na kay para mabuligan ta, mapalabota sila. Michael Nesisito, kamanga wais sang gobyerno naton kay ang senior dayon kita nila nga abi hindi kamo mag-una nga yara sa gobyerno no pa. Ryan Vergara Alvarez Lodi, idol, salamat. Per selection Brian nga ginapilit ginilas pumuluyo ang vaccine abi unahon nila taga gobyerno kag kaugalingon sining duso sang vaccine. Jean Oy si Sir naga-monitor man, si Kiano Liwat okay, nabasa ko na. Si Michael ni Sisito, gani, madam, no? Tani sila yung mga sampol, hindi taya kay kabuhi sang mga senior. Siyempre, hina ang immune system nila, ka mga kulang-kulang gid. Gianna Perez, Dennis Richard Roma, ga-tripping ka. Namiyangi ko ni ka Sir Dennis, mo na-trippan niya tayo, pre. Nakuris-kuris siyang napamutang niya or basi nabutang niya sa bulsa niya na pindutan lang. Alma Agravante sa Bater, Araman. Hilda Catalogo Vicente, good evening, Action Bry, watching from Manila. Keep safe, idol. Action Bry, thank you again. Jenny Papiliero Tamasin, sala nyo na kay hindi ka mo stricto sa nagasulod gwa nga mga lugar. Hindi gani kasulod sa Sipalay, pero ang taga Sipalay gasulod gwa di sa aton sa Bacolod, mga haslo kamo na aking siya. Rodora Shoko, Hilda Catalogo Vicente, palihog tamiyaw sa mga utod ko da sa Tangob Alisbo family sa Hacienda Palencia, La Carlota City, kay Nazareno family,
So Biron family kag kay Norman at Leia nagapamati gid sa imo Action Bray, salamat gid. Sige. Billy Ryan Araman, Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Keep safe lang everyone, observe health protocols. Godspeed, correct. Alex Montesa, Sir Bry, ask lang bahin sa vaccination clinical trial sa Johnson & Johnson, nagasugod na. Pagintindi ko, Marso pa to, sir. Marso. Kag sa din ang venue, ma-volunteer kami tani upod sa mga relatives ko kag mga neighbors ko, Sir Bry. Pwede ka mo kakadto sa EOC, no? Kaya may emergency operation center, no? Sa kay Emang bala, kay Setian Emang. Kaya at sila nadraga pang baton, no? Gagdaga pang lista. Roth Kuzawa, good evening, Sir Brian. Monitor lang ko from Tokyo, Japan. Emma Alcuela Curlstrom, good evening, Sir Brian. Watching live from Sweden. Joaquina Darrell Quanico, naga-monitor man. Saturn Mars, good evening, Sir Brian. Monitor lang ko di sa Cebu. Umayang gabiin nyo diha. Imbong Jocampo, salamat. Pinky Honto Pilye, good evening, Sir Bry. Watching live. Gid kami always family Pilye, si Tintin, Mary Ann, Dayday, Fort, kag kay Selga Mojo. Thanks and God bless. Imelda Hamilo Bangguanga, naga-monitor man. Si Madam Bangguanga. Pare, sorry, napaglaruan ng aking apo ang CP ko. Hindi ko ito gawa. Sorry, no problem. Sir, don't worry. Thank you, sir. Thank you. No problem. Jen Oisiser Araman, Florida Gumban Gargalicano Araman, Romy Cacho Alcazar. Good evening, naga-monitor ang sa San Enrique Alcazar family. John Villarosa, mati lang sa Stonehaven, Barangay Granada. Kativer, good evening, Sumbray. Happy 49th birthday, Marie Chris Arquillo, Barangay Araan, La Carlota, Sri. Rosalie Sirol, Araman. Jerry Hilogo, Araman sa Barangay 3, Hinigaran. Mario Magbanwa, watching from Riyadh, Case A, may gabi Bacolod, Patamyaw da Magbanwa family sa Valladolid. Homa Lomina, Norberto Barniso, si Colonel Gail, nagatutok man sa Nimatinion. Stephen Magbanwa, good evening, Sumbray. Di bala ang emergency dapat aksyonan dayon ang Sineco. Himuan lang report kuno anay. Utod na di ang posti sa amon, wala Japon. Salamat. So din dapit ni man. Abi isugid ning lugar. Nga may imo pa report kay posti utod na magkalakuryenteng tao da. Ay naano nga kahimtang. Reynaldo Nombre, gaita addresser kay lawagon tadi dayon no Naga-monitor sa Himamaylan. Okay, sige. Relax lang ko gamay ha. Standby lang kamuda kay pagbalikta ka lagko sa mga balita nga idulong naton sa inyo. Alas 8:04. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsang anong kahitangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, manamyaw ko anay sa mga utod to nga kon nga may straws una sang grade 5 and grade 6 so. Si Ma'am Mary Jane Roma Tilog Roma naga-monitor gid sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon no. Magula siya diri naga-chat sa aton every night. Naga-monitor gid siya upod nga naga-monitor sa sini matinonya sini nga pamilya dira sa Banwa sang San Enrique. Baw, siya gini nagtudlo sa akon nga kabalo ko nagkanta-kanta. Si Maymay Alagaba na raman naga-monitor man no. Kag si Madam Emily Ponce. Upod si Baby, B-Boy, Inday, Bugoy, si Steven or Steve lang. Ano ni ngalan niya man? Steven? Ano ni siya? Especially kay Baby Dos. May Baby Dos? Nagapamati gid subong nga gabi, nagapaurok-urok gid sila. Action firing line. Ari pa gid ang iban mga kaaksyon. Good evening lang da kay Nono Miravalles. Si Andoy Espinosa ning salamat. Action Bry, basi pwede ni Action Dale matuki si Ma'am Pasit parte sa calamity kag baha sang March. Basi pa lang mabukaran sang DSSD. Bacolod dako patani ang bulig 2021. Si Ma'am Pasit abi subong do ka idla or do ka ila subong sa media. Action firing line. Kapila abi naka dalinas sige lang. Sige lang. Action Bry monitor lang kami di Purok Saging DSB. Katong gali niya. God bless sa imo program. Katong ano pilyedo si Katong Negro sa balay sa una mo. Kaskaro. Bray paano ya si Presidente Duterte kay 74 years old na. Wala delikado sa iya kay presya. Kag damo sakit ginabatsyag kag ang education secretary kag damo man. Kabinet ni Duterte dala na siya. Ti ipagi na gani sa kwan pag-imbestigar anay. Antes na sila injikan, ginapamangkot niya kung kumustang galingon nila. Action firing line. Bantay-bantayan ta na sa injection. Dali gid lang Kay unahon ko lang ni action ana to balang kagina ang tawag sila gani. Nakakita sining nasapwan ni blang bangkay. Check naton abi na. Check naton abi kung kumusta na ni. Dali gid lang kay kabalo ka kahapon ining missing mga action mo. Ining nasambit yang biktima. Dali gid lang kay gina-check naton sa sining mga tinion, no? Sining mga tinion. Bas-basi maduro distansya mo na action an. Kay nagakurog di sa akon nga durunggan. Oo. Dali gid mga action kay ini dako ni nga balita ang pagka-recover sining bangkay kun amo na gid man ni. Kabalo ka may ara sang kwan, may ara sang Aryo, may ara sang isa ka nadula kahapon missing nga mangingisda nga si Choderico Castillano. Sa kalalauran ng mga 7 ka kilometro niyo ang kalayoon gikan sa shoreline sang Barangay Miranda. Barangay Miranda, Banwa sang Pontevedra. Dali gid lang. Marso 29, nagligad nga adlaw. Dali gid lang kaya sa aton nga linya basi pwede madistansya gamay action hands. Gamay lang ang distansya. Okay. Ara nami gid. Online sa firing line. Ara sa aton sining linya, dali gid lang actionan, dali gid lang actionan. Ariya. Nalipat ko bisang niya sining pangalan kay ina. Dali gid lang kay bag-o ni sa akon sining sa akon sining ariya. Para sa aton nga linya si Sir Steven. Si Sir Steven ara sa aton siningal niya. Sir Steven, may gabi. Sir, may gabi sir. Si Kagawad Perez ni sir. Steven Perez, sir, no? Sir. Kagawad sang barangay ano gani, sir?
Barangay Poblasyon, sir. Poblasyon. Kawayan. Pasensya gid sir ha kay kagina gid pangita kong name mo, yaon ko pangita Steven Perez. Sir, sugiri kami abi may nakitaan nga bangkay dira nga nagautaw-utaw lapit sa inyo dira nga shoreline, sir. By PM, sir, ang isa ko kaupod nga kagawad, si Kagawad Balyaw, Randy Balyaw, nga may naagyan ang sakayan pag going palawod sila, sir. Galing kay wala na nila bala nga dalon pahigad, nagrikta na lang sila, nagtawag na lang sila nga may utaw-utaw nga bangkay, bali naka blue jacket ni sir kag naka black pants. Okay. For now guro, sir, ara na sa sa baybayon sang issue to Masalin, sir. So, kay gaina sa poblasyon man uling pa lang siya naagyan, sir, sang sang mga mananagat. Nagtawag na lang sila nga kung pwede maparescue sa Coast Guard. Actually, gintawagan namon sa mga SB ang Coast Guard tungod sa kadakuon sang balod, sir, kaga pakadto na sa dulom, hindi na siguro hindi na namon makita. Nag-decide na lang bantayan na lang sila sa higad guro sang baybayon sang Masaling or Tuyong Buwas, madiragi na sa sir. Masampay. Masampay, sir. So meaning, subong wala pa gini siya ma-retrieve, abi, why pa gini siya makuha? Sir, wala gina sa na-retrieve kay tungod sa kadagkuon sang balod kag hindi na guro kay gapadulom na mo. Pero hindi pa ta sigurado nga amo ni siyang nadula, nagligad nga adlaw o kon sigurado naman? Kay pagtawag namon, sir, sigurado mga diragi na salin sa Pontevedra, sir, pero actually kung nakaanong pamilya niya sir, naka blue jacket ni siya kag naka black pants. Okay. So di ko ma-reconcile. Ay sigurado sir nga masampay gini sa sigad, boss, basi magpalawod naman. Okay. Hindi tungod sa amiyan, sir, ang suno sa ilan ni SB Sami, SB Grigas ang balod kay tungod nga sa amiyan, sigurado mapahigad yun sa sir mo. Okay, sige. Naka blue jacket ka, naka black pants, no? Amo nang iyang kwan? Kagahabok na sa daan, sir, hindi na sa pwede hindi na sa madala sa laod kay gahabok na siya. Hindi man siya pwede, sir, mahaboyan BPC dabi, no, para maguyod sa pahigad. Gin-try man ni SB Kantutay nga makontak ang Bantay Dagat, sir, kag ang Coast Guard. Kaso ang problema, sir, ang sakayan di ka sarangin. Wala gid sang hindi gid ka penetrate kay tungod sa kadagkoon sang balod di subong sa baybayon sang Kawayan, sir. Sige, at least dako ang tsansa sini, no? Sige. Salamat gid sir Kagawad Steven Perez sa mga time diri sa Action Radio. Sige, sir, mayang gabi. Salamat, sige, salamat gid sir. Sige. Action firing line. I-check nato bi traction an si Sir Lodovico Librilla, na? Kung ano ang description nga ara to sa ila. Okay, sige. Kita mo na lipat ko kung sa dinto sa Kawayan to galing bagong interview, no? Sa poblasyon, barangay poblasyon Kawayan, na? Grabe, no? Halin pa sang 29 siya nadula mo, no? So sa Philippine Coast Guard, bantay dagat, ngayon siya ang nahulog mga kaaksyon mo, no? Ining victim, hinali nga naglumpat sa ilang baruto, agod kuhaon kung tani ang galunan sa tubig nga nahulog sa dagat. Gindugang padri sang Philippine Coast Guard nga gintingwaan pati nga pangitaon ining biktima pero way nagid masapwan pa, no? Kadalom sang tubig dan guro dira sa may Miranda da sa Pontevedra, baunano nga sistema, no? Bisano kaya ka sagad nga manuglangoy kun lumpatan mong tubig diya do ka lumpatan mong tubig do ka bubudlay ina. Action firing line. Aran aksyonan. Okay, sige. Okay, sige. Ginaangan-angan nato na, no? Kung ano ang tikang ginahimo subong sang Philippine Coast Guard sa sining nga mga tinion mga kaksyon, base na pagatuan naman nila ni Tawo Tubla, no? Napakatuan naman nila Tawo sa Philippine Coast Guard ini kag nakuha ining nasambit iyang bangkay mga kaaksyon. Teki kumabwasan mo to, bisa mambaltod si Sir Steven nga amihan, mapahigad gid man tukko no mo. Kay tungod sa amihan pero way takbalo, no? Base iyawan naman sila pangita blabwas blaw. Action firing line.
Sa mga pamilya dira sa Miranda, ara may ara sang kuan ha, may ara sang nakit-an to nga nasampay nga bangkay sa may poblasyon sang Kawayan, mga kaaksyon, no? Poblasyon sa Kawayan sa sini nga mga tinion, no? Basi makadtuan nyo to kag maka para hindi na gid mabuwasan bla may idiyahan, no? May idiyahan abi paano ina matigayon dali gid lang, no? Alang-alang seksyonan, alang-alang siya. O tino problema. Sige, las 8:21. Dali gid lang, dili kita makakaksyon sining balita. Pakaronan ko lang seksyon Marlon na, no? Dili kita sa balita nga kangilidlis mga kaksyon aryo. Kay patay diri ang bata, matapos luthangon sang iya sini kaugalingon nga amay, dira iya sa may area sang Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, Banwa sang La Castillana. Action firing line. Ang biktima dirigin kilala sa kay Romulo Roto Jr. Ang amay diri senior amo ning suspect mga kaaksyon. Action firing line. Sunod diri sa panaysayon sang La Castillana PNP kay Police Captain Ramel Bustamante. Nga ining biktima nag-abot action hem sa ila sini nga puloy-an nga nakainom hubog. Pagkatapos, nangayo siya kwarta sa iya sini nga mga utod. Soltero man ang biktima. Pagpangayo niya kwarta, wala siya tagaan. Suno sa pulis, sa pag-imbestigar sang pulis, ha? So, kay way sa gintagaan, ang iya sinigin himo mga kaksyon, nagkuha siya sang binangon. Kag panglabuon nyo ko tani ang iya sini nga mga utod. Action firing line. Ti samtang nagaistokihay ito sila sa sulod sang puloy-an, ang amay nga senior nagtinguha nga matambagan kun tani ini sila. Pagkatambag ba kaaksyon daw hindi gid masarangan sang amay, ang ginbuhat sang amay nagkuha sa siyang buga. Ang buga, ang bala niya sini, hulin. Action firing line. Tiguro, paminsar sang amay, kung makalabo ka di sa mga utod mo di, damo magkalapilasan or basi magkalamatay pa, timayo na lang guro nga tiruhon taka. Gintiro ining biktima, gintiro niyang anak siya sa buga, igo action hand sa ulo mo. Action firing line. Ang huli nagsulod sa ulo niya, wala kalapos. Kung natumba, pagkatumba, nagpamudyot pa sang kahoy ining biktima, kag magpanghaboy pagid. Tiway na ginapunggan sang amay, nagpulot man siya sang kahoy, kag ilampos tudo sa iya sini nga anak sa guya sa nawong sa liog, tub-tub nga nadulaan sang kabuhi. Action firing line. Sa dugang pag-imbestigar sang kapulisan, ang ining biktima, kaluoy man, no? Ti patay na ganing tawo, no? Pero why naton di siya ginalait tudwa. Kumbaga, makakuha ta di sang lesson mo labi na gid mang utod dara nga medyo plahubog kag way gid biga tadlong. Ang ini nga biktima, ining bata, medyo sa lawayon gid man sa pamilya. Kung mahubog gamaoy. Ti siguro natak-an na gid ang amay bla. Ti kadamo gid komento nga mas maayo na lang i-sacrifice sang amay ang isa ka bata sang sa malab-an niya tong madamo pagid niya kabataan kag magkalamatay. Action firing line. Kasakit pamati ano nga komento, no? Pero realidad do kahusto man. Kay kon pinabayan to sang amay nga wala yan na punggan tong sagiya kawara sang sundang niya kag kun sino to nagkalaigo kun idamo sila nagkala-ospital o kun nagkalamatay. Action firing line. Ginpaspus anga na lang sa amay Igo sa buga, igo ang iya sini nga ulo mga kaksyon. May nag-info diri sa aton parte siya. Sa boss mo daan natawagan. Oo. So why na sa may imo pa? Si Sir Librelia, may nag-info di sa aton. Tiniro niya. Subong ang amay mga kaksyon, ginpriso for the meantime sa La Castillana PNP. Why pa kabalong pulis kung may ma-file bala kaso sa iya?
ang asawa, anak, o etc. Way takbalo, suno sa pulis. Pero mga tubang sang kaso ining amay, kaso iyang Republic Act 10591. O kon illegal nga paghupot sang armas luthang. Action firing line. Oo, armas luthang, mga kaksyon. No? Ara aksyonan. Sige, sugpunan ko ni nga akong interview karon. Pabati ko gini sa inyong tingog sang pulis. Kay para makuha nyo pagid, ma-imagine nyo pagid ko ano kalabtabo. Dali, gid lang ha. Online sa firing line. Ara sa aton sininga linya ang pinuno sa aton nga Philippine Coast Guard diri sa Bacolod kag Negros si Sir Lodovico Librilla. Sir, maayong gabi dira sa imo. Welcome to Action Radio. May gabi man si Brian na may gabi man sa taga-Palamati sa Action Radio. Aha, napasensya gid sir do ka abrupt sa amon nga panawag subong. Kay kahapon sir naka-interview kami ang amon reporter Action Alvin nga may nadula nga tawo dira sa may Miranda, no? Area sang Miranda, Pontevedra. Subong hapon nakabaton kami report nga may nasampay to nga tawo or ato sa may baybay pa mismo sa may poblasyon Kawayan na. Sir, nakalabot na ni sir sa imo nga report, sir? Yes, Action Brian. Actually, kagina sang mga alas 5 imedya nagatawag sa aton si SB Kantutay. Reporting may ara sila nakita nga floating body hakarever sa dito sa ila sa shoreline nila. So immediately nagtawag kita sa aton mga personnel sa Coast Guard Substation Kawayan na i-verify ang reports. Okay. So sir, ining nadula nga si Choderico Castillano ay amo na to sa sir ang dito sa may Kawayan, sir. Naka-blue jacket kuno sir kag black pants. So far, Action Brian, kay medyo gabi naman, medyo maalon. So, nag-decide na lang ang interview sa Kawayan na hindi sila magkatko dito sa area. Kaya medyo malayo galing ni Action Brian. Delikado man sir, ano? Delikado, maalon. So, kabay pa sir, no? Buwas, hindi lang siya magpalayo-layo ni sir, no? Ambal ni sir ni Kagawad Steven Perez kay na basi madapya man na siya kuno pahigad sir, no? Ining bangkay nga ini. Yes, Action Brian. Amo na ganing ang ko sa akong mga personnel dito ang buwas aga pa sila nga magkandak sa positive sa area dito magkandak sila lang search sa reported cadavers. I see. Okay, but for tonight hindi kita maka-disclose, I mean maka-declare abi nga siya gini sir, no? Si Castillano. Di pa natin madeklara? Sa subong Action Brian, hindi pa ito madeklara. Okay, sige. Until sa time nga ma-retrieve natin, ma-recover natin siya. Then ma-identify siya kung may mga ma-retrieve siya nga mag-coincide dito sa sa missing person. I see. Pero aside from Castillano, why naging man reported pa nga missing since yesterday or nagligad pa gin nga nadlaw sir sa Philippine Coast Guard? Only one, si Castillano. Yes, Action Brian. Aha. Sige, dala lang kita na asta sir, at least na-confirm nga may tawo nga nakitaan pero hindi pa sigurado kung amogin man ini siya. Now, sir, salamat. Gid may gabi. Yes, Action Brian. Welcome. Mayong gabi man. Yes, sir. Thank you, good sir. Action firing line. Kabay pa nagamonitor sining ang pamilya ni Castillano dira kag makatimbre man diri sa aton, naka blue jacket kag black pants, no? Ining nasambit nga nakitaan dira sa may Kawayan, sa may poblasyon lapit mga kaksyon. Action firing line. I-replay ko na lang yung tingog mga ka-action sa interview naton sa pulis sa kay Sir Bustamante ining angot sa pagpatay sa amay sa anak niya. Dali gid lang ha. Ang ato biktima mo ining bangka kagang suspect nato ng mga amay. No? Accordingly, base sa pag-imbestigahan nato, nakapabuhi ni, tungkol man sa ang bata ni nagpulit sa ilang balay kag hubog ini kag nagtuga sa promosyon sa mga magulupod utot kag ini dinunusan niya sang ginangon kag ang labo although nga why ini sa naigo may attempt sa pag sa biktima nato na sa mga
utod niya, no? Pagka nakita ini sa kamay, nasipay ini sa kamay, pangaway kini na mati, no? Pagka naimpiko ang kamay sa pagpudyot sa buga niya, no? Buga, no? Pagka natiruan ini niya, pagka naigo ini sa ulo, no? Pagka after sa pagkaigo siya, naka-still na conscious ka ako ng ako niya, no? Na biktima, kada nakapanghapoy pa ini yung napudyutan niya ng mga kahoy, kada nakapudyot man ng amay sa kahoy, kada nalampusan din niya, no, sa liog ng parte, no, pagsaguya, which is nakapatigin pa mo niya, intunaan man, no, sa iyang kamatayon, kada sa subong, still gawlak ng isa sa result sa autopsy niya, no. Action Firing Line. Tira lang ko hasta mga kaksyon, no? Kay way kagin maniban sang pangitaon, panga suspect, ara naman ang amay, damo pag nag-question siya nga ang pasakaan pagid kaso, tiway takbalo, ang bata to may iloy man to mo, no? May iloy man to, tiway takabalo ka nung utok sang iloy, bata yato, bisan to dang amay ang suspect nga nakapatay sa iya, way kita ideya, mga kaksyon, that's why ang protocol kagisopi sang pulis, itinergid sa iya, sa istasyon sang pulis sa pila ka oras abing period abi kag kun wala sang kaso ti kusa ina nga pagwaon sang kapulisan. Action Firing Line. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, las 8:32 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ginendorso ko lang sa inyo makadali mga kaksyon ang tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Action Firing Line. Sa aton pagbalik karon mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad, ano ba lang ginaukay sang lalaki sa ukay-ukay nga nakuan sang video sang tagbantay? Action Firing Line. Tag ang pagkulumuron man ni Governor Lacson sining 8 sa 41 nga nagpositibo nga sa COVID-19 gikan sa Transcom. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Si Sir Bong Vilboards Jr. naga-monitor man. Si Chivel Bambi Ramos Histosani. Good evening, Sir Brian. Tamiyaw ko si Carol Montoya kag Shalane Socorro Lim Duran Bambi sang La Carlota City. Salamat kid. Yolanda Alcagaya Galiegar. Good evening. Good evening, Action Bri. Monitor lang kami Barangay Villamonte. Keep safe lang sa tanan. Good evening, Action Bri. Greet lang akon apo nga si Jai Pastor Gayona. Good evening. Thank you, Gid. Alexander Olavia. Monitor lang kami sa Victorina Heights, Mansilingan. Ana Mandrigos Rob. Inayawan na guro ugta sang iya amay sa iya pasaway nga anak, sir. Di kundi patay siya kay sa bilog nga pamilya ang mamasakir sa self-defense ato. Hay, sa kabudlay bala may family member nga alcoholic kag basi to drug addict pa to. Mary Ann Olbido nagatutok man. Andy Salodares, good evening, Sumbray. Naka-drug siguro ang bata. Monitor lang kami ni Barangay MH del Pilar, Pontevedra. Ma-detect dito siguro kung sa kwan sa ginatawag lang autopsy check na to. Ay, way giguro, kaya dapat i-drug test Rosalie Sirol, regarding sa kadilikaduhon sang poste ang tatay ko na kuryente 17 years ago. Gin-report ang poste 1 month before ti ginbagyuhan uli, wala gid makayo kag wala gid nakita nga nagatungtong sa gali sa kanal. Sa piyak iya nga kampo ang tatay ko nag-check sang iya mga tanom nga utan ti didto siya na kuryente hasta subong wala gid pagbaylo ang service nyo. Anong hinahulat nyo kung may mapatay uli? Ay, sus ko sineko. Amo nang ka mga pigado gisang performance ako pag ilis ang poste may report pa wala na kakasada yon kag may evidence man
nga nagatakilid na natumba na ano pang report himuon mo da, way na gayuni da isa ka poste kag patindugan bag-o. Ay, sus ko. Alma Agravante sa Bater, ara naman may sinabad. Mga negosyo na Ay, sus ko. Sino ni siya si Mary? Sa Minaki daw, puro lang ni iya comments. Good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami diri sa DC2 Alihis. Amo na isla mga portiks pagkasabad, blaw. DJ Jonah, sakit sa matang, fladder ho. Gani man. Ay, sus ko nga mga tao. Ni duway ni sila delikadisa nga mga tao ho. Ay, nano. Chris Vilma, 3 years. Good evening, Exxon Brian. Monitor lang East Homes 3, Barangay Stephania. God bless. Amo na kung isa nga di ko makita ninyo nga mga mensahe di. Kaya ginasampawan sa ilang negosyo. Inday Blaza, Arakman. George Gargasiran sa Singkang nakatutok man. Kita mo na baw sa pagkasabad Action JM palihog ko ni sila pang butang sa basurahan na ano ni sila. Na ano ni sila yaman. Ila na lang giyata. Ay suspuryaga ba ula huya klase mga tao. Joan Mel nagamonitor man sa Victorina Heights. Salamat gid. Ay patawara. Na ano ni sila yaman. Sus ko. Paano ni sila i-report sa Facebook man? Why na? Why na ko may mabasa? Pasensya agad sa mga nag-kwanda ha. Nag-comment da. Di kong basahan iban. Kayo ga-flood to ng negosyo. Maria ko. Amo na ang sineko, sir. Report ko no. Bisan may ebidensya ko no. Wala sila aksyon kay mga uyaya. Ati mo gid. Sige lang, tanay ko may mga addresses ining reklamo di. Taugan tag ni sineko. Di wait address abi. Shin B. Barn, good evening, Exxon Bright. Keep safe, mga ka-action. Sige. Tika damo na digli sa comments dalom. Di ko mabasahan ang iban ho. Kinagasampaw ining negosyo nga ini. Delete na mga online scammer ina. Pasabad-sabad ka mo ya inyo da. Sabad-sabad gidya eh. Hindi maniguro kayo sindi galing ilunggo ng mga tunton lan eh. Rosalie Sirol, Bray, permi ko na ila gina-report sa FB pero wala sila ya mahimo ko no. Ay, nano na. Pero kung mag-post ka na gani isang medyo censored lang gamay, palak-palak na yung taga-Facebook mo. Pero mga scammer niyo, katalaka. Scammer, wala niya kadudlaan sa gipang salot sa comment section. Tiyan mo na ganing hindi kong basahan mga chat nyo kung kisa tungkol sa ilan eh. Imagine mo to pilatok bilog ho. Lapit ko to 20, iyawan ako na ikaskan. Kadla sampawan ka mo. Si Rochelle Turbela, nag-amin na lang gani. Sige. Dalang ka mo, relax lang ka mo gamay da, ha? Kama-relax man ko diya. Las 8:39. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan, responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Brian Borden, Aksyon Firing Line. Las 8:45 no? Si Sir Felix Magtulis Villatura naga-monitor man sinimat tiniyon, si George Nullard Araman, Angel Ricoperto. Good evening, Action Brian, watching live from Woodside, Juan Alihis, naga-monitor gid, gareklamo sila siling kapadalawan negosyo sa aton live. John Espaniola or Cula, naga-monitor man sa Valladolid, Stephen Magbanwa,
Tubang Bacolod Memorial Park, Purok Paghidait, Barangay Alihis. Edwin Pineda Arakman, Sinoda Gabaligya Pinakas. Parte na. Sige, ari pa ganang iban ha, no? Taligid lang kay Good evening, Exxon Bry, mag-abot ang vaccine, mapabaksin ka man. Mabalaan tala na kung anong plano sang kompanya. Yung gabi, Exxon Brian, ang natabo, gintagna na sa Biblia. May anak, magpatsanay, matabo akon pamilya, dutayan ang akon bata, mapatay sang amay. Salamat halin ini kay Nanay Minda. May lang kay Way natabo, Nay. Good evening, Exxon Brian. Gamonitor lang ko si Angie Castillo, Bangga Totong, Barangay Filisa. Good evening, Exxon Brian. Ginatamyaw ko lang anak ko, birthday niya karon nga adlaw, 32 na siya, Ray De Los Santos. Galantaw ni siya live sa imo sa Sara, Iloilo. Siya gapauli si Kaloy De Los Santos. Sige, sa La Carlota nagasi ini. Check ko ba action na Marlon, bisan gamay lang ano. Hingagawon talang ang yabalita gikan sa Kapitolyo Provincial. While nagadayal kita action ara na siya. Action Marlon, ara na sa linya ta kadasig no. Capital Reports. Action Mar, mayad nga gabi. Action na Bray, mayong gabi ang komento sa reaksyon ni Negros Oriental Governor Bong Lacson May Kantanan. Tenga pa ni Bagon na naman nga problema kaya pangatubang sa lokal nga panguluhan sa Bacolod City. Man nakakuha man isang atensyon ni Governor Lacson kay sa 41 ka mga nagpositibo aksyon na Bray, may arisang 8 sa mga ini ang hindi Bacolod noon, but silingon ang ila sini pulian gina pulian sa iban nga banwa kag syudad nga sakop sa Negros Occidental. So ining 8 ni na identify na nila ni kag naumpisahan naman gani kag nasugdan na ang ginatawag contact tracing. Isa pa kadari sang nagpa-worried kay Governor Lacson kay ang ining 8 ni Aksyon Bray nagasakay na siguro tawag nga public transport bla. Wow. Di pasahero nga salakyan na kilala naman kundi sa Lagapuli kag umpisahan Aksyon Bray ang contact tracing. Luyag man ipa-usisa ni Gov Lacson kung bala nagapuli nga ba ning 8 sa ila sa ring balay antes para man nga nagpositibo sila sa COVID-19. Namunuhan man sa gobernador ang ginatawag nga protokol. Kay kung kay sa Aksyon Bray may aragin sa nagabuno nga lain ang protokol sa Negros Occidental, lain man sa syudad sa Bacolod. Daway bala nagasalalanto. Mayara lang sa parawagan pa aksyon ang gobernador Bacolod City nga kabay matagaan ni sa Gilion Aksyon Bray sang pag-akto nga hindi na bala alapnag ang ginatawag nga transmission. Sabahin niya sa provincial government, ila sa nga pag-aktuhan galayon, kining 8 ka mga non-Bacolod residents. O galing kay kung basihan Aksyon Bray, malakip na sa record sa Bacolod mo. Dere nagkatrabaho ining 8 ka mga hindi Bacolod noon. Ginmuno man sa gobernador nga sabahin sa provincial government, sabihin niya Aksyon Bray advice kinapanugyan sa mga government workers nga kung mayara sang hindi mayo pamatyagan lalain matsyag pagbugtaw sa aga lain matsyag hambal ni Gov why na duty ang provincial government employees ginahimo pabalon ng supervisor nga lain matsyag bisan isa lang sa mga sintomas ng COVID-19. Amo gimana dapat aksyon marmo kiti sintuma gani mo. Diban kay ang ginalinan kabay sang inang nagpositive nga 41 kundi isa ka empleyado sang Transcom nga taga Barangay Bata nga nag-duty bisan lain matsyag. Amo to. Pati ambal ni Gov sa provincial government ginaba siguro yan aya Aksyon Bray nga kag ginapahanumdum sama-sami mga department division heads ang balongid ang ilang sa mga empleyado nga kung lain matsyag hindi nila mag-duty. Ang suro sigurado Aksyon Bray. Yari si Governor Bong Lacson. Of the 41, I think 8 are
residing outside of Bacolod. So it was important, and I think they have already been identified. My worry is how these 41 went home during that time. I understand many of them, especially the 8, took public transport. So that's my worry. I hope it did not spread it even further. But the fact that the 41 have been identified, well, at least they can be quarantined and treated. I think Bacolod is on top of the situation. They will have to deal with the company if there were any protocols not followed. Our protocol has been there from the very beginning. There's nothing to, Bacolod has its own protocol. They have their own reason. So as far as the province is concerned, we will continue with our protocols. Like we always tell our government employees, when you wake up in the morning and not feeling well, do not report. I think what happened there in Transco is the said individual actually still went on duty. It's really a discipline on all of us. We have to be disciplined enough to know when we should go to work or not. We will constantly remind not only the government employees, but all workers that if you're not feeling in, just stay home and inform your superiors on what to do next. Boss, aksyon marating wanta nga malapot ang PIMT, ang Provincial Incident Management Team, kung si Provincial Health Officer Dr. Erdal Tumimbang, may baluan ta aksyon maray kung taga diit nining Wallonia. Damo, ganun ka pamangkot sa Bangson Mar, damo nag-chat diri sa ato, no? Oo, ugaling kay kung mag-call center agent ka, kung gapuli ka outside Bacolod sa masamay ka nag-aboard na sila sumray mo. Yan man, weekend, guro eh. Gapuli na sila, di mo na weekend, Sabado or Domingo. Pero di mo na hambal ni Gov ining walo masabi ka sakay sa public transport. Yung public transport ko na sa paray nga kinaabot sa lingon dari, ang dari masabi surat sa Bacolod. Okay. So boss, tinguan tani nga malabot ang sumbray kag ma-check ta kung di ka pulik kung naumpisa na kiban ang ginatawag contact tracing. Singit ko lang ang ginahulat pa lang UK variant suspect cases. Apat ka mga negrense. May 48 nga mga negative results sa pagwa ang Department of Health. At nakalabot pa din nga information sa kay Governor Bong Lacson. Aling hambal ni Gov kayo na why ma-sure, why ma-piho kung bala sa 48 na lakip na daag sumbray ang samples ngayon padala halin dari sa may Negros Occidental. Tani lang ba? Tagid ang sumbray, klaro mo kung anong protokolo proseso bala sa pagka-determinar sa UK variant. Ito sa may Philippine Genome Center sa University of the Philippines. Maring update kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Heruvoya o nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Kaya mo na no? Dulo distansya, kamuda, kay hindi natin paktan, way pasang patod ni kung taga diining walo mga kaksyon. Kag kung nakalibot, ayahan ini sila nakalagaw, ang mga pamilya nila sini, abi magginuwa, kamuda yun Aksyon Firing Line. Las 8:54, pagbalik ta, ang ginukay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ang ining ba May gabi lang kay Nicole Rojas, nagamonitor sa Barangay Matabang, Talisay City. Rodelyn Alvarez by Bado, nagamonitor man. JR Mainit Rihon, salamat gid. Jima Caliso. Hi Action Brian, good evening. Monitor always from Sampaguita, Sampaguita 2, Barangay Singkang Airport. God bless and keep safe. Salamat. Si Sir Felix na mention ko na kayo na. Okay, sige. Salamat gid sa inyo sa nga pag-monitor every night, no? Paki-share lang sa aton sa nga live, paki-share da sa inyong account man para mag-lapnag pag-information ta. Las 8:55.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. May nagahulat gid sa ukay. May isa ka lalaki mga kaksyon nga naka-helmet. Pagkatapos nagsulod siya sa isa ka ukay nga baliligyaan. Dira sa may Libertad ho.
Pagkatapos, may helmet action hands mo. Pagkatapos, ano man niya nagsulod sa utok niya yung binuksan niyang iya sining kargada. Kagsagi niya kakutibaw, action hands. Without knowing sa iya galingon, ginalitratuhan siya gali isang babae nga nagabantay sa ukay-ukay. While abot litrato, ginakwaan gisa sang video gid. Kahuluya klase tao, no? Sikat sa subong sa social media. Abot anong ihambal sa pamilya sini kiti way manapunggan sang babae itong gintinuntuhan niya. Oo, ngati amo mala na ang ukay-ukay experience na sa mga sa ukay-ukay may lalaki nga nag-ukay sang iya ulo kayon sa tubang sang babae. Ukay. Si Aaron Tagunera, good evening, Sombray, watching from Cebu. Condolence lang ko sa family lima ko. Si Sir Dennis Richard Tiboroma Raman, Liliking Araman sa UK, national lockdown extended until March. Wow. Asyong Salunga, nagamonitor man sa Muntinlupa, Sinimetrion, Barangay Kupang. Si Jerome Timban, BPO man ko boss, posible nga mag-conduct sang test sa tanan nga BPO. While lagi ko sigurado, but because natabo sa Transcom, basi pa man lang. Si Ana Mandre Gusrob siya, ukay-ukay for more. Gani, nag-exhibition siya. May sakit na sa paminsaro. May lang kayo naka-helmet. Ang helmet action hands, double purpose, ganun eh. Hindi ka madisgrasya sa aksidente sa motor kay may helmet ang ulo mo. Kung mag-ukay ka sa lukayon mo ka may helmet ka, hindi ka makilalaan dali-dali. Okay pa more. Why na kita sa ingo pang oras sa aton sini 110 kuno kon si Sir may alagaban po. Upod sa bagos nga puwersa, Section Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex kantong nga to lang to awareness mo lang to sa inyo. Basta may naga-helmet gani action hands nga wala nagamotor. Hindi nagali motor ang target niya kundi ukay-ukay. Station Manager Action na magbanwa sa technical side. We have Action Henry Spolgar, Action JM by Kinman ang aton IT. Opdan makita na Action and Defensor tonight. Standby sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Magilibati ta buwas Action Hotline ha, sa Action Firing Line pagid pagkagabi. Buwas aga bugtaw ka mo temprano pa kay ma-hotline kita. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action